Mga kauturan, mayugid nga adlaw sa inyong nga tanan. Kag sa sini naman nga tion, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag ang pulong sang Dios nga aton pagatanawon subong. Ini makita sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 halin sa 1 pagkadto sa 5. Kag ang pulong sang Dios nagahambal sang subong sini. Tanday ini, mangin mapudlay kaayo ang mga adlaw sa katapusan nga panahon. Kay ang mga tao mangin maiya-iyahon, makikwarta, bugalon, mapalabi-labihon, mapasipalahon, di matinumanon sa ila mga ginikanan, di mapasinalamaton kag di Dios non. Wala sila sing pasunaid, walay kaluoy, mapinato-patoon, mainiton kag mabangis. Magadumot sila sang maayo, maluibon, mangin daso-daso kag matinaas-taason. Mahigugma sila sang kalipayan labi sang sa Dios. Magapakita sila nga Dios non, pero si kayo nila ang iya sinimatuod nga gahom. Ini amo ang pulong sang Dios, kag ini nga bahin sa bala na kasulatan nga aton ginbasa bag-o lang. Ini nagahambal sa aton nanungod sang katapusan nga mga inadlaw. Ang mga tao sa sininga kalibutan, kita nga mga tao, kung aton ini isandig diri sa kamaturan nga aton ginbasa, sa dali na lang magbalik si Kristo, amo ini diri ang nasiling niya katapusan nga mga inadlaw. Sa dali na lang mag-abot si Jesus Christ, ang pamatasan sang mga tao hindi maayo. Kung sa aton pa, bisan anuhon pa sang kalibutan, sang aton mga leaders, presidente, mga senador, sing paghimo sang maayo, ang Bible yung nagatudlong ang aton kalibutan, nagalala nga nagalala. Nagalain nga nagalain ang pamatasan sang mga tao. Ini siling sa Bible sa katapusan nga mga inadlaw. Kung sa aton pa sa tiyon, dali na lang magbalik si Kristo sa sininga kalibutan, ang pamatasan kag paginawi sa mga tao, nagalala o kung nagalain nga nagalain. Hindi naton madunduman ang tanan nga mga kinaugali o kung pagbinatasan sa mga tao nga aton ginbasa bag-o lang, kay akon kinisip ang mga nagkalain-lain nga di maayo nga pamatasan nga aton ginbasa halin sa 1 pagkadto sa 5 mayara nga 16:16 kadi maayo nga pamatasan sa mga tao sa dali na lang matapos ang kalibutan, o kung sa dali na lang si Kristo magabalik sa kalibutan. Tungod kay mga 16:16 kadi maayo nga pamatasan ang nasulat dire, ang aton paghimuon kuwaon lang naton ang bali 3 kagamoy ni dire ang aton nga pamalandongan dire naton isentro ang aton mga pagbamalandong, kay malawig ang oras kon ang kada isa ang 16 kadi maayo nga pamatasan kung isa-isaho naton magagamit kid kita sang malawig nga panahon. So aton lang gamiton kagusisaon sing mayo ang bali 3 sa sining 16 kadi maayo nga pamatasan sa tao sa dali na lang matapos ang kalibutan. Ang una dire, kagini makita nimo sa versikulo 2 sang 2 Timothy chapter 3, amo ang siling niya
ang mga tao mangin maiya-iyahon. Kung sa aton pa selfish, maiya-iyahon siya. Ang iya lamang kaugalingon, amo ang iyang higugmaon, kag wala siya, kag hindi siya makahigugma sa iban nga mga tao. Ang iya lamang kaayuhan, amo ang iyang ginatanaw, pero ang kaayuhan sa iban, bali wala lang sa iya. Amo ini ang pulong maiya-iyahon o kon selfish nga say sang pamatasan. Iya ginahigugma ang iban, ang iyang kaugalingon, pero ang iban nga tao, wala niya ginahigugma. Pero amo ini ang ginatudlo sang Bible sa Mateo, Kapitulo 22:39. Nagasiling ang Bible sa aton, nga dapat nga hindi kita magmaiya-iyahon, kundi higugmaon manaton ang iban nga mga tao, katulad sang paghigugma naton sa aton nga kaugalingon. So ini hindi maayo nga pamatasan kung kita nga mga tao magmaiya-iyahon, kag ginatudlo iya sang Bible sa aton nga hindi lamang nga ang aton kaayuhan amo pirmi ang aton huna-hunaon, kundi ang sugo nagasiling nga higugmaon manaton ang aton isig katao, katulad sang paghigugma naton sang aton nga kaugalingon. May isa ka parable, kagini makita nimo sa Lucas Kapitulo 10, halin sa 25, tubtob sa 37. Kang ang parable diri nagasiling, sang isa ka maayo nga taga Samaria. Ang istorya nagatudlo sa aton nga may isa ka tawo nga nagalakat halin sa Jerusalem pakadto sa Jericho. Kag sa nagalakad siya, nagadulhog siya halin sa Jerusalem pa Jericho, ginbanggaan siya sang mga hold-upper. Kag ginkawat ang tanan niya nga mga pagkabutang, ang yang bayo, yang dilargo, yang sapatos, siguro ang nabili na lang sa iya mo ang iyang underwear, ginkastigo siya, kag ginbiyaan siya nga daw patay. Kag sa sadto nga dalan, may nag-agi man nga isa ka pari nga naghalin man sa Jerusalem. Pagkakita niya, naglikaw lang siya, kag nagdiretso sa iyang kaladtuan. Na ikatatlo pagid nga tao ginatawag nga Levita, nga nag-obra man dito sa templo o sa simbahan sa Jerusalem. Nag-agi sa sadto nga dalan, nakita niya ang tao nga nagabulid-bulid nga daw patay. Naglikaw siya kag nagdiretso nga wala gid nila ginbuligan ang amo nga tao. Pero ikatatlo, amo ini ang maayo nga mga nga taga Samaria, ginahambal diri. Nakita niya ang amo nga tao, nagpanaog gid siya sa iyang ginsakyan nga asno, do kabayo na siya pero gamay. Ginugasan niya ang pilas sang amo nga tao kay damo ang iyang pilas. Iya ginpasakay sa iyang asno o kon kabayo ang amo nga tao, kag gindala sa dalayunan, kag dito gintiniran gid niya, kag ginatipan siya, kag sa daw maayo na ang kahimtang sa amo nga tao, ang balay sang dalayunan, ang tag-iya sang balay ginhatagan niya balik 40 ka pesos. Kag gisingganan nga ikaw anay atipan siya yang pagkaon, mabalik lang ako, kag ang tanan nga imong nagasto nga balayran akon bayran. Tanaw naton ang leksyon kag ang pilosopiya sang kabuhi sa sining mga tao nga nagbangga kag ang iban nga naglikaw. Iyang hold upper nga nagkawat,
ang iya siniya filosofiya sa ang kagalingon amoy ni. Ang akon lang. Ang iya sang iban, kuhaon panakon. Amoy na nga damo kawatan, kay hindi sila kontento sang ila lang, kundi nga ang iya sang iban, ila pangkwaon agod nga mangin iya. Anong siling gani sa Bible? Mateo 22:39, higugmaon mo ang imong isigkatao katulad sang paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Hindi nga kawaton mo pa ang ila agud mangin imo. Kay kung nahigugma ikaw sa imong isigkatao, hindi ikaw makahimo sa sinang isa kamalain nga hilikoton. Kamusta niyang duwa ya nga nakita man nila, pero naglikaw lang. Ini nga mga tao ang pasila, ang ila iyang filosofiya sa ilang kaugalingon amo ini, nga wala ako sang pakialam sa iban nga mga tao. Basta maayo lang ang ila iya kahimtang, bisan malain ang kahimtangan sa iban nga tao, bali wala lang ina, wala ako labot sa ila. Total maayo man lang ko iya, bisan ano ang ilang dangatan, basta maayo lang ako, okay lang inang tanan para sa akon. Amo ina mga tao nga naga maiya-iyahon, kay wala sila nagapasilabot sang pangabuhi sang iban nga mga tao, kundi inilalang kayuhan amo ang ilang ginaintindi. Kagamo iniisiling sa Bible nga sa ulhi nga mga edadlaw, ini amo ang di maayo nga pamatasan sang mga tao. Kamusta yang Good Samaritan? Ano ang filosofiya niya sa iyang kagalingon? Ini ang tao nagasiling siya nga ang akon man ipaambit sa ila. Busa hatagan nakon sila sang ila man kinahanglanon. Amo ini ang Good Samaritan, ang iyang bulong gin-apply niya sa pilas sang amo nga tao. Ang iyang salakyan ginpasakay niya ang amo nga tao nga ginkastigo. Kag ang iyang kwarta iya man ginbayad agod nga mabulong kag matatap ini nga tao tubtob nga mag-ayos siya. Ang iyang filosofiya amo ini, ang akon ipaambit man akon sa iban nga mga tao. Kagamo ina yang maayo nga sahi sang pagkabuhi sang isa ka Kristohanon samtang nagapangabuhi kita sa sining kalibutan. Ikadua nga aton tan-awon nga na-mention na diri. Siling niya sa ulhi nga mga inadlaw, ang mga tao makikwarta, mahigugmaon sa kwarta. Ang ginatudlo iya sang Bible sa aton, agod nga matag ini, kag ini makita sa naunang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 10. Ang siling sang Bible, ang paghigugma sa kwarta, amo ini ang ginahalinan sang tanan nga mga kalautan. The love of money is the root of all evil. Ang kwarta, mga kautoran, hindi siya malain, kay ini bugay sang Dios nga ginahatag sa aton, agud nga gamiton naton sa aton pagpangabuhi. Pero kung higugmaon na naton ang kwarta labaw sa Dios, then ina makapalain sa imo kag akon kabuhi kag sa aton relasyon sa iban nga mga tao. Kay imbis gamiton naton sa aton pagpangabuhi, gamiton naton ina sa malain nga sahi sang paginawi, tungod kay imbis nga higugmaon naton ang Dios,
ginahigugma na naton ang kwarta. Ang maayo iya nga tao amo ini nga dapat nga higugmaon niya ang Dios nga tag-iya sang kwarta, hindi nga ang kwarta amo ang higugmaon niya labaw sa Dios. Nadumduman naton ang isa ka tawo nga permigid iya mabatian naton kung magpamati kita sa mga mensahe halin sa Bible. May isa ka tawo na tawag si Judas. Ini nga Judas amo ang nagtraidor kay Jesus Christ. Diin maghalin ang sala sa wala pa siya magtraidor. Ini si Judas mahigugmaon sang kwarta. Suno sa record sa Bible, siya amo ang treasurer. Kay isa siya sa mga apostoles. Siyang paratago sang kwarta. Ginasikrito niya kawat ang kwarta, ginabulsa niya. Kay man, ginahigugma niya gid ang kwarta sa iyang tagipusoon. So, ginagamit niya ang kwarta sa hindi maayo nga kay man ang iya ginahigugma hindi ang Dios kundi ang kwarta. Tungod sa dako niya gid nga paghigugma sang kwarta, kag wala siya nagapati sa mga Dios no nagnatudlo nga tani siya maayong manunodlo kaysa siya sang mga apostoles. Nagabot ang tion nga ang mga leaders sa mga Hudiyo gusto nila nga dakpon si Kristo agod ilansang sa cross. Pagkabalo ni Judas nga amo ng plano sa mga leaders nga mga Hudiyo, ilabi na gid ang membro sang Sanhedrin, nagkadto si Judas dito kag nagpresentar siyang kagalingon. Ako si Judas, isa sa mga apostoles ni Jesus Christ, nakabalo ako kung diin pirme si Kristo nagatudlo. Okay, ako ang magagiya, magaguide sa mga soldado nga magadakop sa iya, pero siling ni Judas, pila ang inyo sohol sa akon. So alisto ang mga leaders, ginatagan siya sa ginasiling 30 pieces of silver. Hatag siya, sohol niya. Siya ang nag-guide sa mga soldado. Kundiin dakpon si Kristo, kay nakabalo siya. Kundiin pirmi si Kristo kadto, kay isa siya sa mga apostles. Okay. Ina nga Judas, ang ginsohol sa iya, wala man gani niya napusli. Kay sang ginsintensya na si Kristo nga patyon pagi sa pagpalansang sa cross, guilty siya, naglain ang iyang buot nga kay nabalaan niya nga si Kristo wala sala. So nagbatyag siya sang medyo kalain siyang buot. Abi niya guro iya kung mag-an man lang ang silot, buhay siya kabalo nga silutan manggali sa kamatayon paagi sa pagpalansang. So, yung pagkamayo niya iuli ang iyang sohol, ang sohol sa iya. Kay base kon hindi pa madayon ang paglansang kon iuli sa iya. Pero ang mga leader sa mga Hudiyo, ilabi na gid ang membro sa Sanhedrin nagasiling, imo na sala. Wala ginbaton. So anong ginhimo ni Judas? Nagsuicide siya, nangin matay siya. Mga utod amoy ng sala nga ginasiling. Wala sing sala sa kalibutan nga nagatulod sa aton pakadto sa kayuhan. Basta sala magadangat kag magkadto gina sa kalaglagan sang aton kabuhi. Amo ini si Judas. Ginahigugma niya ang kwarta labaw sa Dios. Pero ang kwarta nga nabaton niya, naging soul sa iya, wala man siya napuslan. Amo pa ina ang kabangdanan sa kalaglagan sa iyang kabuhi. Ang bayad sa sala, kamatayon. Siling sa balaan na kasulatan. So mga utod, hindi kita magmahigugmaon sang kwarta.
dapat nga aton higugmaon amo ang Dios labaw sa kwarta. Kag hindi naton maghimuon nga example si Judas. Kag nakita naton ang matutuod nga leksyon nga ang sala sa pagigugma sang kwarta nagatulod sa kabuhi sang tao sa iyang kalaglagan. Kag ikatatlo dire nga na-mensionar nga mo ini ang madagatan o kon ang pagpangabuhi sang mga tao sa katapusan nga mga inadlaw kung sa aton pa sa tion nga dali na lang gid magbalik si Kristo. Sirinya ang mga tao mahigugmaon sang kalibutanon nga kalipay. Ang higugmaon sang mga tao ang kalibutanon nga kalipay. Hindi Diyos nun nga kalipay, kundi kalibutanon nga kalipay. May ara man niya nga Diyos nun nga kalipay. Kung sa bagay, may ara nga kanta nga nagasiling nga I am happy in the service of the Lord. Kung ikaw yara sa Ginoo, malipayon sa pag-alagad sa iya, pero sa piyak nga bahin, may mga tao man iya nga ang ilang kalipay, lonsay kalibutanon, kag wala sing labot sa Dios nun nga kalipay, kay wala man sila iya nagaalagad sing malipayon sa Ginoo. Kagabala na kasulatan, may warning gid sa aton. Kakakon tan-ahon ang 1 John chapter 2 halin sa 15 pakadto sa 16. Akon ini basahon agud nga magpanalupsop ini sa inyong mga balatyagon, hindi tungod kay ginhambal nakon kundi tungod kay ang Bible gid amo naghambal sini. So 1 John chapter 2 verses 15 pakadto sa 16 nga nagasiling, hindi ninyo pagigugma ang kalibutan o kon ang mga butang iya sang kalibutan. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nagahigugma sa Amay. Kay ang tanan nga iya sang kalibutan ang ginahandom sa makasasala nga kinaugali, ang ginakaibugan sang mga mata, kag ang tanan nga mga butang sa sining kalibutan nga ginapabugal sang mga tao, ini sila wala nagagikan sa Amay o kon sa Dios. So nabatyagan naton dire ang warning, paandam, asiling sa Bible nga hindi naton paghigugmaon ang kalibutan. Ang ginahimo sa mga tao nga wala dira sa Ginoo, nga mo nga lover sila sa worldly pleasure, kalibutanon nga kalipay, hindi Diyos nun nga kalipay. Tanaw naton diri ang isa ka parable nga pirmi man naton mabatian, ang ginatawag nga ang paanggid sang anak nga mausikon, the prodigal son. Okay, siguro familiar kita sa istorya sini, pero akon lamang suliton. May isa ka amay nga may bata siya nga duha ka lalaki, kag ang manghod nagahambal sa kay tatay niya. Sinya, tatay, ihatag na lang ang palanublion nga para sa akon. Kung maghigda si tatay niya, ginahambala niya ang akon panublion nga para sa akon ihatag. Magpungko si tatay niya kung maglakat-lakat, ginaayo niya nga ang palanublion nga para sa iya, ihatag na lang sa iya. Hindi siya kapaabot sa husto nga tion, nga partihon ang ilang pananublion, kundi iya na nga daan kuaon. Wala pa mag-abot ang nagakaigo nga tion, nga partihon. Una-una, kuaon na niya nga daan. Ano ang sa utok niya? Agud nga may gamiton siya nga kwarta,
sa kalibutanon nga kalipay. Okay, ginahatag ni tatay niya ang iyang kwarta, ang siling sa Bible. Naglakad gid ini nga bata sa layo-layo nga lugar agod nga hindi siya mabalaan ni tatay niya kag siyang magulang kundi siya nagkadto kag didto sa malayo nga lugar gingamit niya ang kwarta nga ginhatag siya ni tatay niya sa patuyang nga sahi sang paggasto. Ina ang ginasiling nakon nga kalibutanon nga kalipay, mahigugmaon sa kalibutanon nga kalipay. Anong natabo? Pakig-abyan siya dito, mga lalaki kag mga babae, nagainom-inom, nagkinaon, sinadya sila pirmi, kung karon pa nga kahimtang sang pagpangabuhi sa mga tao nga wala sa Dios. Dito naga-drugs sila, illegal nga drugs, ang ginayup-yup nila pirmi dito. So malipayon sila, kalibutanon nga kalipay, inom, babay, kaon, drugs. Sa hindi madugay, naubos ang iyang kwarta. Wala sing bilin. Bisan 25 centavos, wala na. Buslot na iyang bulsa. Wala na gid kwarta. Anong natabo? Gingutom na siya. Ginbiyaan siya sa iyang mga abyan, mga lalaki, nga kag mga babae nga kaupod niya sa ilimnan kag kalanan. Wala na. Siya na lang isa. Naglibog ang ulo niya. Siya mangita na lang ko trabaho. Nakakita man siya tuod trabaho pero mabugat. Siya ang manog pamahog sang baboy. Siya ang amo dito sa uma. Wala pa gani siya katapos pamahog sang madabong nga baboy. Nagutom na siya. Kag daw makaon na siya sang kalanon sang baboy agod nga mabusog siya. Kag sang ulhi nag-abot kag nagpanumbalik ang iyang huna-huna nga insakto. Nakasiling siya siyang kagalingon didto sa balay sang akon amay may madamo nga pagkaon kag ang amon mga timbang didto may maayo nga pagkaon. Ako diri iya daw mapatay na sang gutom. Kag ang ginakaon niya, agod mabusog siya, nagkaon na lang siya upod sa baboy. Nya wala ini dito sa amon, ang amon to ya mga timbang, mayong pagkaon. Nya mas maayo pa siguro. Mapauli ako, kag mangayo sang patawad sa akon amay. Nagtindog siya, nagtaruti dalagan, pauli sa ilang balay. Layo pa siya, nakita na siya sang iyang amay. Ginsugat gid siya siyang amay sa dalan. Kay ginhidlaw man ang iyang amay siya. Ginhakos siya siyang amay kag ginhalukan. Siguro na ni maho pa baboy pero nagsiling ang iyang amay siyang ilang mga sulugoon. Nya kuha kamo sang matahom nga bayo, matahom nga dilargo, matahom nga sapatos kag singsing. Ilisin ninyo ang akon anak. Kay sang una, patay, kag nadulang na siya, karon nagbalik, kag nabuhi na siya. Kag nagsiling pagid, ang iyang amay, kuha kamo sa pinakatambok nga baka, iyawan ninyo, kay magkinalipay, magpunsyon kita. Karon tanaw naton ang duha ka kahimtang siyang kaboy. Sang gintalikdan niya ang iyang amay, naggurisnay ang iyang pagpangabuhi. Ang bayo niya, puwerte na gayud kabaho. Pero sa nagpuli na siya, nagpanumbalik ang iyang kagwapo, ginpailisan, kag ginpasapatusan, kag mayo nga dilargo. Mga utod, tanaw naton ang kamatuoran diri. Ang amay diri katulad sa aton Dios. Kung talikdan naton ang Dios kag magpangabuhi kita sang kalibutanon nga pagpangabuhi kag higugmao naton ang kalibutanon nga mga bagay, ang dangatan gurisnay ang aton
klase sang aton pagpangabuhi. Ang maayo nga pagpangamoy matarong kag Diyoson amo nga dapat nga magpabilin kita dira sa Dios nga nagahigugma sa aton sing labi. Hindi kita magtalikod sa iya. Kung biyaan kag talikdan naton ang Dios, kay gigugmaon naton ang kalibutanon nga pagpangalipay. Kung talikdan nimo ang Ginoo, diin ikaw makadto. Kay yara sa iya ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag ang pulong among nagatuytoy kag nagatudlo sa aton sa mataro nga banas nga dapat naton sundon. Sulito lang nakon, kung ikaw magtalikod sa Ginoo, diin ikaw makadto sa kalaglagan sang imong kabuhi. Kakamoy na ang natabo kay Judas sang siya nagtalikod sa Ginoo, siya nagtraidor, kaya ginbaligya si Kristo sa kamot sang kaaway. So ang dapat naton himuon sa siningation, sa tapos nga nabatian naton nga nagatudlo ang Bible sa aton, nga sa ulhi nga mga inadlaw, sa dali na lang magabalik si Kristo sa kalibutan, magalain kag magalain ang pagpangabuhi sang mga tao. So ang aton himuon subong, amo ini, nga dapat gid nga talupando naton ang sugo sang Dios. Kagini dapat naton tumanon sa Mateo 22:37 pakadto gid sa 39. Imbes nga magkabuhi kita sa patuyang nga pagpangabuhi, ang siling sang Bible, igugmaan ninyo ang Dios sa bug-os ninyong hunahuna, sa bug-os ninyong tagipusoon, sa bug-os ninyo nga kusog, kag sa bug-os ninyo nga kalag. Kagay kadwa, higugmaaman ninyo ang inyong isig kataw, katulad sang inyo pagigugma sang inyo kaugalingon. Isa kabahin sa Bible, kagini makita sa Revelation chapter 3, halin sa 15 pagkadto sa 16. Nakita sang Dios ang natabo sang isa ka iglesia dito sa Laodicea. Ang ilang kainit sa pagpangalagad sa Ginoo na dula, ang gugma sang ilang pagpangalagad sa Ginoo, nagaamat-amat bugnaw, nga nagaamat-amat bugnaw. Kagan Diyos nagsiling sa anghel, kadtoi ang iglesia sa Laodicea, kag singgana, tungod kay hindi man ikaw mainit, kag hindi man ikaw bugnaw, kundi alabaab lang, isuka na kung ikaw nagaluod ang ginawa sang Dios sa pagtanaw. Kay man ang gusto sang Dios nga dapat ang aton paghigugma sa pag-alagad siya tama gid kainit. Siya ang number 1 sa aton kabuhi, kag hindi naton pagigugmaon ang kwarta, hindi man naton pagigugmaon ang kalibutanon nga kalipay, kag hindi man kita magmaiya-iyahon sa aton kagalingon, kundi tanahon gid naton kung ano ang kaayuhan sang iban nga mga tao, agod nga kita makahimo man sang labing maayo Diyos nun nga mga bagay para sa ila. Then ang Salmo kapitulo 100 verse 2 nagahambal sa aton, alagara ninyo ang Diyos sa labing malipayon. Mga utod, malipayon man bala ikaw sa pag-alagad sa Ginoo. Ikaw kag ako,
mangin malipayon lamang sa pag-alagad sang Dios kun una sa tanan, buksan naton ang aton tagipusoon, puuhan kag batonon naton si Kristo karon subong kag sugod-subong. Sa tapos ikaw nga magbaton kay Kristo kag maangkon mo ang kabuhi nga wala sing katapusan, magasugod ikaw karon dayon sa pag-alagad sang maminatud-on, mainit nga sahi sang paghigugma kag pag-alagad sa Dios, tubtob nga siya magabalik liwat sa siningang kalibutan. Mga kauturan, madamong salamat kag kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton tanan.